Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan niya Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Oktubre 3, 2022. Makita kita live sa mon official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Ang ito balita, Aksyon ang Defensor Lisay. Kagkaroon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal. Isa sa partisipante sa first Balik You Home XC Race, ginpainom tubig halin sa ginapatugban sang Carabao. Mabaho nga poultry farm sa Banwa sa Morsha, ginapaaktuhan. Sa mga nagapangunang balita nasyonal, weekend trip ni Presidente Marcos ginkompirmar sa Malacanang. Samtang bag-o nga fare matrix, 6% lamang sang PUVs ang nakakuha sang kopya. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, alas 6:12. Detalye sa aton mga nagapangunang nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya ako mangulam. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulpaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
alam ya garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon ang maginanggaduso nga do hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permi di siya, gaano sa Ang inyo? permi gid siya kay hinablos ko siya pero Oo. bali hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi kag isa kung kisa ang bibi kung magdunganay kami sa motor sa ko plate gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko pero kung kisa hindi ko mamapulam kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami ko kunway sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot pa gidaw. Oo. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos kami Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nahuya ako mahulam ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko per may kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo hindi nyo git underestimate. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:18 kagaron sa detalye sa aton mga nagapangunang balita lokal. Viral karon sa social media ang ginhimo sang isa ka lalaki nga biker sa pareho man nga biker nga ginpainom sang tubig nga halin sa sapa. Sa video, makita ng isa ka lalaki nga nagkuha sang tubig sa sapa samtang nagahulat sa mga nagalabay nga bikers. Makita man sa video nga ang sapa nga ginkuhaan sang tubig ang may mga karabaw pa nga nagatubog. Sang naglabay ang biker nga na-identify kay Kylie Nicole Monticado, bangod sa kauhaw, nagpangayo ini sang tubig kagilayo naman ginduol sang lalaki ang tubig nga iya ginkuha sa sapa. Nagpabutyag naman sang kalain sambot sa iya social media account si Monticado kag nagpasiguro nga manabat ang naghimo sa iya. Ginkondinar sang organizer sang first Balik Yuhum XC Race ang ginhimo sang grupo sang mga tumalanaw sa isa ka partisipante sa ginpatigayon nga race kahapon. Ginpahayag ni Rosler Jojo Ramos ang miyembro sang organizing group nga Team Armands. Gilayon nila ginaksyonan ang insidente kag nagig-angot sa tatlo ka mga responsable sa nasambit nga buluhaton. Hapang duwa sa mga ini ang nag-deactivate na sang Facebook account. Ginklaro naman ni Ramos nga ang tatlo hindi mga partisipante sang race sa baylo, mga tumalanaw lamang. Suno kay Ramos, laom sila nga masulbar ini bangon nagapati sila nga ang tatlo ang mga menor de edad apang wala sila may nabaton nga sabat gikan sa mga ini. Dugang pa ni Ramos ang tatlo ka mga kabataan hindi miyembro sang biking community sa Bacolod sa baylo. Sila ang ginatawag nga pandemic bikers nga nag-umpisa lamang ang hilig sa pagbike sa panahon sang pandemya. Magluwas kay Ramos, ginkondenar man ni Festival Director Attorney Pinky Ocampo ang natabo kag nagapilar sa mga Bacolodnon nga mga responsable kag ipakita sa mga bisita nga ginaabi-abi sila sa syudad kag makabatsyag sang the best experience nga sa festival. Nanawagan ng masobra 300 ka mga individual sa Purok Mabiniligon sa Barangay Iglawan sa Pamunuan.
ni punong barangay Francisco Graelios nga aksyonan ang ila reklamo angod sa baho gikan sa poultry farm sa Purok Pakidait sa barangay Iglawan, Banwa, Samorsia. Suno kay Joel Icloran, residente sa Purok Mabinuligon sa uman nga barangay, madugay na nga panahon niya ginaanto sa mga pumuluyo ang ginaligar nagaalisngaw nga baho gikan sa higko sa mga manok halin sa poultry farm nga ginapanag-iyahan ni Mark Gerald Puentebella. Dugang pa ni Clora nag-umpisa naman ang lapta sa madamo nga mga langaw nga nagadapo sila mga pagkaon kag nagakabalaka sa posibilidad nga makatugas sa madamo nga balatian. Bali sir, ang problema sinata, ang langaw, tapos ang pandalas ang ilaiti, ang baho. Ang subong ang langaw with verde, kay amot nga duway man sila sa pati sa among pinirmahan ni sir. Ang kabahin sa pagpahayag sa isa sa mga residente nga si Joel Ecloran. Ginklaro ni Ray Dimisana ang team leader sa City Legal Office Enforcement Unit nga 15 tanan ka mga stall sa Manukan Country sa reclamation area ang ilagin serbihan sa closure order subong nga adlaw. Suno kay Dimisana, ini nga implementasyon ginbase sa bayulasyon nga nahimo sa mga stall owners sa idanom sang Section 25 Article 20 sang City Ordinance Number 565 ukod ang Bacolod City Revenue Code Series of 2011. Dugang pa ni Dimisana, napilitan ang CLO nga ipatuman ang among mando bangod sa kapaslawan sa mga ini nga isato lang ila obligasyon nga balayran sa piyak sang Setyembre 30 nga deadline nga ginhatag sang syudad. Dugang pa ni Dimisana, wala man ginaktuhan sa mga stall owners ang pagdiyon sang compromise agreement pagi sa tatapan sang City Treasurer's Office. Base sa record sang CLO, 18 tanan ka mga stall owners ang una nga ginapadalan sa notice of violation, apang 3 lamang diri ang nakaaraglo sang ila mga balayran. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:23. Sandon Plus. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako mahulam. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, ano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, ano nang nahuya ako mahulam. Ay, siyempre pigado tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. You hear that? Something is calling. The beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Kag sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita national, ginkompirmar sa Malacanang ang weekend trip ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay gintawag nga isa ka produktibo nga pagbisita. Suno kay Press Secretary Trixie Cruz Angeles, ginpabakod sa presidente ang mga naunang nga inistoryahan ng isang state visit sadto sa Singapore kag ginpadayon ang pag-inganyo para mag-invest sa Pilipinas. Ang sabat ni Cruz Angeles ginpaagi sa isa ka Facebook post sa diin
diin gin repost sini ang nauna man nga post sang Singapore politician nga si Tan Si Leng. Nasaad sa post ni Tan Si Leng ang pagpanginbulahan sa kay Sergio Perez nga nagdaog sa Singapore Grand Prix kag kapag share sa mga personalidad nga iya nakaistorya lakip na kay Presidente Marcos sa tuyo nga i-affirm ang bilateral economic relationships kag pagpabakod sa kolaborasyon sa energy cooperation subong man ang pagbayluhanay sa mga opinyon sa manpower policy. Ginanunsyo sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB nga 6% lamang sang target public utility vehicles kun PUVs ang nakakuha sang kopya sang updated fare matrix sa una nga adlaw sa implementasyon sa pagpasaka sang plete. Suno kay LTFRB Board Member Mercy Jane Paraslenes, nakig-angot na ang hensya sa mga operators agud masiguro ang pagsunod sa mga PUVs sa bag-ong platihan. Una ginpahayag sang LTFRB nga may 5,000 pesos nga multa para sa PUVs nga hindi mabutang sang kopya sang bagong fare matrix base man sa Joint Administrative Order number 2014-001. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:33. Inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Lunes, Oktubre 3, 2022. Sa liwatan niyo tag balita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio